Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 6:06. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Mayo 28 tuig 2021. Kitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Bacolod, may preparasyon na sa posibleng panibagong quarantine status masunod nga bulan. Lakson, kumpleto na sa bakuna. Sa mga nagapangunang balita national, maskless ginatunan na sang DOH kung makakumpleto na bakuna batok sa COVID-19 ang isa ka persona. IATF ginaprubahan ang rekomendasyon nga pahapuson ang A4 priority group sa vaccination program. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:08. Detalye sa nga aton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices
behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Kagkaroon sa detalya sa aton mga nagapanguna nga balita, lokal, ginapreparahan sa karon sa lokal nga gobyerno sa Bacolod ang quarantine status nga posible ipapanaog sa National IATF sa basunod nga adlaw. Sa interview section hotline ginpahayag ni City Administrator kag Bacolod EOC Executive Director M. Ang nga 3 ka adlaw na nga sunod-sunod nga mataas uko naga-triple ang digit sa kaso sa COVID-19 sa Bacolod. Sunod kay Ang, ginakabig na ini nga dakong epekto sa 2-week growth rate ng syudad. Bangod ini ang ginabasihan sa IATF ang duha ka semana growth rate o kung pagsaka sa kaso. Nag-apilar naman sang bulig si Ang sa pumuluyo nga bululigan kang magsunod sa mga protocol bangod hindi matap na ang kaso kung ang gobyerno lamang ang nagagiho.
Kani ato na lang na iyang ato na moral obligation. At the same time, civic responsibility, yung responsibilidad naman sa iban nga to keep everyone safe, dapat nagasunod kita kani. Tugali may mga iban, nga doon hindi kinjindid. Sa dugang pa, ginpahayag ni City Administrator kag Bacolod DOC Executive Director ang last resort sang syudad ang pag-request ng mas istrikto nga community quarantine para sa syudad sa Bacolod. Sunukay ang nga isa sa ilang ginakonsiderar ang posible mangin epekto kung liwat ipaidalom sa mas istrikto nga quarantine status ang syudad. Sunupakay ang kung ipaidalom sa mas istrikto nga lockdown, madamo ang hindi makatrabaho, bangod nagapanguna nga maapektuhan amo ang transportasyon. Sa karon ginatun-an sa mga opisyal ang pagkontrol sang syudad sa pagsaka sa kaso sang COVID-19 nga wala sang lockdown, agad wala man sang may maapektuhan. Sa iban nga balita lokal, ginahulat pa sang Philippine Coast Guard ang mando kon palawigon o kon kakason ang travel moratorium padulong sa syudad kag probinsya sang Iloilo vice versa nga una gintalana nga tubtob sa Mayo 31. Suno kay PCG Negros Commander Lodovico Librilla Jr. kung kakasuda ang moratorium sa Hunyo 1, wala man ginapaabot nga magadagsa ang mga pasahero sa pantalan, bangod nakahibalo naman ang pumuluyo nga may ginasunod nga health kag safety protocol, sumuman limitado ang makasakay sa mga fast craft kag ruro. Dugang pa umpisa sadtong Mayo 25 padayon ang biyahe sa mga cargo vessels, kag wala na sang not informed nga mga pasahero nga nagakanto sa port. Palayag ni Librilla nga istrikto ginapatuman sang katapos ang Coast Guard ang mga health kag safety protocol agud malikawan ang COVID-19 transmission. Nagbato na sang ikaduha nga dose ang Sinovac vaccine si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kag 11 ka iban pa nga mga opisyal sa probinsya nga una nagpabakuna sa tung Abril 30 sa Teresita Halandoni Provincial Hospital. Suno kay Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer, matapos ang 28 kaadlaw, bakunahan sang second dose si Lacson kaupod sanday Mayors Manuel Escalante, Pedro Zaico, John Ray Tabuhara, Nicolas Yulo, kag Rumayla Manghilimutan. Mabaton man sang second dose ng vaccine sanday board members 6 Guanzon, Victor Havillana, Manuel Frederico, Samson Merhan, Araceli Sumusa, kag si Provincial Veterinarian Dr. Renante de Sena. Dugang pa ni Tumimbang wala man sa mga adverse effects nga nabatsyagan ang mga nabakunahan, rason nga ginaengganyo sini ang mga nalakip sa priority list nga hindi magpangduha-duha nga magpabakuna. Sa karon, yara sa gihapon sa A2 kag A3 priority list ang ginabakunahan sa probinsya kag naglabot na sa kapin 49,000. Ginpanumduman naman ni Tumimbang ang mga local government units nga ipadayon ng information kag education campaign angod sa bakuna sa ila pumuluyo. Sa kadapusan nga balita lokal, ginkumpirmar ni Police Captain Paul Vincent Pendon, ang hepe sang Police Station 2, nga nagpa-record kay na sang agang isa ka konsihal sa syudad Sumbago nga biktima ini sang pagpang-hold up. Gin-report nga Mayo 26 ang hapon sa gin-hold up ang konsihal sang duha ka mga persona sa 18th Street Lacson sang hana ini magsakay sa salakyan nga Mitsubishi Mirage halin sa Kapihan. Suno kay Pendon, isa sa duha ka mga sospetsado ang nagtaya sa konsihal sang ice pick kay gindala ini sa sulod sang isa ka motel, ginubahan sa Dilago, ginkastigo kag ginkuha ang personal sini nga mga gamit, dala na ang cash nga 3,000 pesos kag cellphone. Matapos nila ma-hold up ang konsihal, ilagin dala ang salakyan sa ila pagpalagyo. Suno kay Pendon, nakilala ni konsihal si alias June, matapos mabatian ang pag-estoryahan na isang duha ka mga hold-upper. Ginbalikan ni Pendon ang lugar sa di natabo ang insidente agud lang tawon kung may CCTV kag sa bulig ni konsihal, posible masulbar nila ang kaso nga pag-hold up sa iya nagligad nga adlaw. Samtang na-recover sa bunga hapon ang salakyan sang konsihal nga ginbili naman sa dalan circumferential sa Barangay Villamonte, syudad sang Bacolod.
Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:21. Sa ating mga ka-aksyon, amligan ang lawas pag isa... Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Pagtayon Aksyon Radyo. Pagtayon Aksyon Radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Kakaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita national, ginatunan sa karon sa Department of Health ang rekomendasyon nga tugutan ang mga individual nga nabakunahan na batok sa COVID-19 nga pwede na kakaso ng face mask. Apagin klaro ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere nga hindi lamang manginbasihan ang COVID-19 vaccination para tugutan ang mga nabakunahan nga hindi na mag-usar sang face mask. Bangod, kinahanglan man nga ikonsiderar ang kadamuon sang kaso kag healthcare utilization rate. Sunog kay Berhere, tuyo sa pagtuon sang rekomendasyon agud makitaan kung pwede ini mapatuman sa specific bubbles. Una dirigin pahayag ni Father Nicanor Autriauco nga sang Octa Research nga kinahanglan nga maghanda ang gobyerno para sa amat-amat nga paghalog sang health protocols kasunod nga madamo na nga mga Pinoy ang nabakunahan sa tuyo man nga maghatag paglaom kag kumpiyansa sa nga mayara pa sa nagapangduha-duha. Ginehemplo ni Austriauco ang Estados Unidos nga wala pa nalabot ang herd immunity apang gintugutan na nga kung makakakas sang face mask kung mabakunahan na sang COVID-19 vaccine. Ginaprobahan sang Interagency Task Force Against COVID-19 ang rekomendasyon nga i-improve kon mas hapos ang Priority Group A4 sa COVID-19 vaccination program sang gobyerno. Kalakip sa A4 Priority Group ang trabahante sa pribado nga sektor nga gina-require magkadto sa ila trabaho, empleyado sa ahensya sa gobyerno lakip na ang GOCCs kag LGUs, informal sector workers kag self-employed nga required magwa sa ila balay bangod sa sahi sang ila obra kag mga nagatrabaho sa private households. Para sa Priority Group A4, mas unahon sang LGUs ang pagbakuna sa 40 tubtob 50 anyos o kung 59 anyos ikumparar sa 18 tubtob 39 anyos. Samtang ginlakip sa Priority Group A1 ang mga outbound OFWs for deployment sa sulod sa masunod nga 4 ka bulan kag immediate family members sang healthcare workers. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:31. Nagpanagtag ang grupo sa mga mamalidhas nga ayuda sa pagpanguna ni Anay House Speaker Alan Peter Cayetano para sa mga tawo nga mas naapektuhan sang COVID-19 pandemic. Sunod kay Cayetano, nagbaton sang 10,000 pesos ang 500,000
o kung na 500 ka mga benepisyaryo sa Bulacan. Mayara man sang promo para sa netizens o kung viewers sang Facebook Live. Ginpatigayo ng distribusyon sang financial assistance samtang ginahulat ni Cayetano ang development sa ginfile niya nga 10K ayuda bill sa Kongreso. Sino pa sa kongresista, mahimo naman nga magpalapit ang mga tao nga willing o kung willing man magpalabot sa bulig sa tatapan sang grupo nga BTS sa Kongreso o kung magpadala sang mensahe sa iya official Facebook page. 500 beneficiaries po ang bibigyan po natin ng 10K sa buong lalawigan ng Bulacan. Bukod pa to sa promo dun po sa mga manunood sa Facebook Live natin, ay meron din tayong programa para sa kanila. And hopefully po, kung mas maraming nangangailangan at mas marami pong tutulong, of course, we're praying, wala nang mangailangan para wala na tayong problema, no? Pero we're praying na marami pong tumulong at pwede nyo itong gawin directly sa mga beneficiaries or pwede nyo gamitin ang mga miyembro ng Balik sa Tamang Serbisyo o BTS sa Kongreso. Samtang ginpahayag liwat ni Anay Senador kag subong Deputy Speaker Loren Legarda ang iya suporta para sa ginaduso nga hagna nga magtukod sang permanente nga program para sa One Town, One Product Philippines sa idalom sang House Bill No. 9350 kun sa diin isa ang Anay Senador sa mga nagapanguna nga author kag kasubong napasulod na sa debate sa plenaryo sang Kamara. Ang One Town, One Product o kun OTOP isa ka programa nga ginapatuman sang Department of Trade and Industry para sa pagpaayo kag pagpauswag sa mga micro, small and medium scale enterprises o kun MSMEs. Ilabi na ang mga yara sa probinsya. Suno kay Legarda, ang hagna magahatag man sa mga insentibo agud mas paayuhon kag patahomon sa mga MSMEs ang ilang mga produkto kag serbisyo sa bulig sa mga bag-o nga teknolohiya o kung mga pamaagi sa paghimo apang kaupod ang mga lokal nga mga mamumugon kag gamit ang mga raw materials nga makit-an sa ila tagsa ka mga lugar. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:34. Kag inyo ginpamatian ang kapugusan nga detalye sa atong mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Mayo 28, 2021. Sa liwat ang inyo tag balita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.